Tungod sini, bisan nagapuyo kita sa atong tuluyan o kung malayo sa sini, ginatuyo naton ang paghamuot sa iya, kay kita tanan dapat magatubang sa hukmana ni Kristo agod ang tagsa-tagsa makabaton sing nagakaigo sa iya. Suno sa iya nanimo, samtang yara pa siya sa lawas, bisan maayo man o kung malain, ang pulong sang Diyos. Salmo sa pagsabat. Magkadto kita sing malipayon sa balay sang Ginoo. Nagkalipay ako sang magsiling sila sa akon. Dali, makadto kita sa balay sang Ginoo. Agkaron nagatindog kami sa sulod sang imo nga puwerta. O Jerusalem, magkadto kita sing malipayon sa balay sang Ginoo. Ang Jerusalem ginpatindog bilang isa ka syudad nga bug-os sing malig-on. Diri nagataklat ang mga tribo sang Ginoo. Suno sa ginsugo sa Israel sa pagpasalamat sa ngalan sang Ginoo. Kay diri ginpahamtang ang mga hukmanan. Ang mga hukmanan sang kaliwat ni David. Magpangamuyo. Kanan magsabato. Makadto kita sing malipayon sa balay sang Ginoo. Magpangamuyo para sa pagdidait sa Jerusalem. Kabay nga mauswagon ang mga nagahigugma sa imo. Kabay nga may paghidait sa sulod sang imo mga pader. Ag may kapaturan sa sulod sang imo mga tore. Kanan makadto kita sing malipayon sa balay sang Ginoo. Tungod sa akong mga paryente kag mga agyan, magasiling ako. Ang paghidait manginyara sa imo. Tungod sa balay sang Ginoo nga aton Dios, magapangamuyo ako para sa imo kaayuhan. Kanan makadto kita sing malipayon sa balay sang Ginoo. Magtindog ka.